Kag ang masunod ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sa Arevalo distrito sa ning syudad. Kag katapo man sang aton nga Arevalo chapter. Kag ang iyang mensahe iyang ginapalambot kaupod siyang iyabugos nga panimalay kag lakip na ang pagpanamyaw para sa sini nga adlaw. Kag ang mensahe nagasiling aton nga tukuron ang mga tulay sa ngalan sang aton nga pag-ululutod bilang mga pumuluyo sining kalibutan. Mensahe ini nga una ginpabutyag ni Pope Francis. Okay, ang iban nga mga mensahe kung mag-alalabot antes magtakop ang aton nga programa, aton man nga iga pakigambit. Pero sa subong aton anay nga hatagan sang pagtalupangod ang aton nga nabaton nga panghuna-huna gikan man sa isa ka abyan naton sa internet. Sa iya man nga pagsunod sang mga pagpabutyag gikan mismo didto sa Batikan. Okay, no? Suno diri sa nadawat naton nga panghuna-huna, saranggid kita nga maka bag-o sang aton nga mga kaugalingon kag sa aton nga espiritual nga panghuna-huna sa aton mga pagginawi. Kag sarang kita nga maka patungod sang aton mga nanarisari nga buluhaton para sa pagbag-o. Ayhan kita nagapuasa o kon naga-enjoy man sang mga kapiestahan nga aton nga gina-silibrar. Kag kung kaisa kinahanglan man naton ang mag-ehersisyo, ilabi na para sa aton nga mga senior citizens, kung kaisa matinamaron kita maghulag, maluyag kita nga pamiyongko lamang, apang kinahanglan naton ang maglakat-lakat. Bisan sa hindi gid masyado ka trabahoso nga hulag naton, apang kinahanglan padayon kita nga nagahulag. Kag subong man ang pagkabuhi naton sang liturhika man nga kabuhi sang aton nga simbahan. Aton nga tipigan ang mga sakramento dira sa aton nga kaisipan. Ang mga inadlaw nga sa diin may mga dapat kita nga i-ofrecer. Kag amo gani nga kinahanglan naton ang isa ka kalendaryo nga nasanto sa mga aktibidad sang aton nga simbahan. Agud nga makomiter naton ng aton mga kaugalingon sa pag-obserbar sang mga serkulo liturhika. Kag ang lantaw naton sang mga halimbawa nga makit-an naton sa kabuhi sang mga santos. Initanan nga mga buluhaton na makahatag sa aton sang kahigayunan, agud nga patigayon naton ang pagbag-o sa aton nga pagpanglakaton upod kay Kristo. Kag agud man nga aton nga mahatagan inspirasyon ang mga nagapangita sang mga pamaagi, agud mapabakod ang ilang pagtuluohan sa aton nga simbahan kag sa mga buluhaton naton sa aton mga misyon bilang mga Katoliko. Sa diin kita nagasugod sang aton nga adlaw sa pagpangamuyo. Ilabi na gid ang aton nga pagsambit sang Santo Rosario.
sarang gid naton mapangitaan sing nagakaigo nga tinion ang aton nga pagpangamuyo. Kagdugang pa diri ang pagpakita manaton sang pagkamaalwan kag pagkamalulo sa aton nga isig kapareho. Sa mga regular naton nga paglakat-lakat nga kita nagaupod kay Kristo. Mga praktikal ini nga mga pamaagi agud nga aton nga malambot ang tinutuyo naton nga mapadalom pagid naton ang aton nga communion kaupod sa aton Ginoong Hesukristo. Kag paagi sini aton nga masumalang ang pulong nga nagikan mismo sa Dios paagi sa pagtuon naton sang sagrado nga skriptura. Kag kita man bag-o sang aton nga kaugalingon bilang mga binunyagan paagi sa aton nga pag-konfesar sa tulod sa aton mga kaugalingon agud nga mapatigayon ini. Kag sa pagtuon naton sang pulong sang Dios yara kinahanglan mangin presente kita sa mga okasyon nga ginapatigayon ang pagpanudlo sang simbahan. Magabag-o ini sang aton nga mga panghuna-huna agud nga makapakigbagay kita sa pulong sang aton Ginoo. Aton nga lantawon pirmi ang mga nagaabot nga mga oportunidad agud mapabag-o kag mapabakod naton ang aton nga pagtuo. Kay amo ini ang kinahanglanon nga yara pirmi sa pagtipig naton sa aton pagtuluohan Katolika. Kita bilang mga binunyagan may kabuhi nga dapat mag-umwad sa tagsa kaadlaw. Gani nga kung anuman nga oportunidad ang nagaabot agud nga matuman naton ang mga saad sa aton nga pagkabinunyagan aton ini nga hakson, aton ini nga ipahamtang sa aton nga mga buluhaton nga ginatipigan naton. Ang aton nga pagkabinunyagan nabasi sa sakramento nga nagawala sang orihinal nga sala nga nanginduna sang pagbunag naton diri sa kalibutan. Kag ang ini nga pagkabinunyagan naton nagapakita kag nagapapag-on sa aton nga mga Katoliko. Kay ginaupdan ini sang matag-adlaw nga pangamuyo, pagsambit sang Santo Rosario, kag pagpasakop sa regular nga santos nga misa. Bilang mga katawhan, ini mangin hinganiban naton sa pagpakig-away naton sa mga sala kag sa mga pagsulay nga mapakigsumpungan gid naton kag agud mapahilapit pagid naton ang aton nga kaugalingon sa aton Ginoo kay Ginoong Hesukristo. Kag paagi sini makapakig atubang kita sa mga pagpanghangkat nga nagaabot sa aton
nga kabuhi. Kag paagi sining mga pagbasa naton, magatakop na ang aton nga palatuntunan para sa sining adlaw nga edisyon. Kag dumdumon naton ang ginapahayag sadto ni Saint Pope John Paul II sang iya kapanahunan bilang aton nga Santo Papa. Siling niya, dumdumon gid ninyo nga wala kamo nagaisahanon. Si Kristo upod ninyo sa inyo nga pagpanglakaton sa tagsa kaadlaw sang inyo kabuhi. Amen. Kag dugang pa nagika naman niya sa kay Pope Francis nga aton subong balaan nga amay sa sining panahon. Kinahanglan naton nga bantayan ang aton mga tagipusoon. Kay amo ini ang aton taming o kon aton masandigan sa tagsa ka espiritual na pagpakigsumpong naton sa mga pagpanghangkat sang kabuhi sa matag adlaw naton nga mga buluhaton. Gani bantayan gid naton ang aton mga korason. Amen. Mga kauturan kag kaabyanan na nagpamati kamo sa aton programa sa kahanginan ang inspirasyon sang mga senior citizens. Ini si Brother ninyo nar nga nagasiling, may God bless us all.